karon nga Domingo, gusto ko gyapon istoryahan nibla ang parte sa Sineco, no? Kag later sa aton nga pagpangalagad, no Seco naman mga konsumidores naton dira sa Negros Occidental Electric Cooperative kon Noseco, istoryahan taman karon ang parte dira sa reklamo sa pumuluyo sa daw gulpi nga pagsaka sa ila balayran sa kuryente, may dugang nga mga tag 30 to 40% ang ilang nga bill. Istoryahan tayo na. Kaming kaupon naton karon later sa atong programa si Vice Mayor Justin Gatuslao sa siyudad sa Himamaylan. Meanwhile, antes na istoryahan tayo ang parte anay diri sa Sineco, no? Kay until now daw ay pagid ko matagan sining pag-extend bala extension sang contract sang Sineco with Salco Capcon Power supplier naton, no? Sang sang kuryente diri sa Sineco nga nagbid na 3.29 ang kada kilowatt hour, pero gusto iya sang board i-extend ang ila sini nga kontrata which ended last May, i-extend nga ang ginabayaran niya naton 5 o sobra 5 ka pesos do 5 pesos kag 42 centimos ang kada kilowatt hour do ay pagkumatagan sila. Now sa nagligad mga kaaksyon, may mga tikang na nga ginahimo, no? Actually pareho sa Power Watch sa kay Winnie Sancho, may plano, I think, magpasaka kaso against sa Sineco Board. Si Councilor June Gamboa, the last time nga nag-istorya kita sa iya, naghambal man ila ipatawag ang Sineco to explain on this matter, no? I-check ko lang abi kung ano ang development sini. We have with us karon nga Domingo ang aton sini amigo na kag do kay nag-aaway man basta mga sa power utilities, ari man isa sa water watch, ari man isa sa power watch, no? Issue sa Basiwa, ara man siya. Issue sa Sineco, ara man siya. We have with us our good friend, Councilor June Gamboa. Councilor, maayong aga and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. El Presidente Iliritos sang Negros Press Club sa atong mga tagpalamati, mayong aga. Makuha ko, Councilor, mga musta lang ko kay if you remember, the last time na nag-istoryanay kita, daw gina-question nimo, bisan ako naga-question man, sining extension sang kontrata sa Sineco with Kepco Salcon, which ended sang nagagligad pa nga bulan sang Mayo, ginpa-extend sa mas mahal iyang balayran naton sa kada kilowatt hour sa power supplier, no? Nakahambal ka sa to, Councilor, nga mahimo ka isa ka resolution para nga explicar nato na Sineco angot sini, no? Kaya ako hasta sumuway pa ko ni matagan kung nga anong rason gid, no? Sadtong ginhimo na sa board of directors, Councilor. Well, ang sabahin abiya sa Sangguniang Panglungsod, ginaulat ko pa ang committee report sa aton chairman sa Committee on Public Utility and Energy, nga mo si Councilor Archie Baribar. Hulapon na naton. So sa bahin abiya sang grupo nagtipon kami sang nagligad lang na semana dira sa may Social Action Center. Kada informally tukod kami sang amlig kuryente. Grupo sang mga konsumidor sa Sineco. Ang ginapreparahan namin naton while waiting for the committee report, iti isay na danwa nga palasihan naton ang resulta based ang among committee report. Apang banwa klaro kayo sa amon abi sa sining konsumidor membro owner sang Sineco nga may violasyon ng aton nga mga board of directors. Yung ginatawag naton dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest ng cooperative member consumer owners ng Sineco. So, ginabalay na namon ang amon nga reklamo. Dapat pa airtight ang kaso. Kay una best papanaugan gid namon sang administrative nga kaso ang ining mga board of directors. Sakaan? Oo, ini nagtinguha bla. Ang nag-extend kiti siyam na dagatog ang anom muna ang amon kasuhan. Kaya ang taklo banwa wala yan nagutod.
May ara nga So- mga members ng board gali yang away nag-upod. Yes. Nakakuha lang abi na outnumber lang siyang kuan. Outnumbered lang sila sang anom. Yes, ang lima gid sinada banwa min kuan ha, direktor sang lima naton ka mga distrito diri sa siyudad sa Bacolod. Kadang isa mo ni ang direktor sang bago. Pero ang direktor sang Talisay kag Silay kag Mursiawayan nagupod sa sini nga tikang. Kay Ang Councilor, we are talking of the present set of directors, no? Extension. Yes, present. Ang present. Oo. Kaya may tatlo ka bago mo, yung si Father Liba, Mhm. at si Director Velasco. So, bago ni tanan-tanan ng mga board of directors, ang nag-uso sang pag-extend sang kontrata sang Kitcosalco sa valor nga 5 ka pisos 40 sentimos sa gihapon. Ang kabaluman kita nga mag-ulang na konsumit, mag-ulang na kapos na supplier o kung provider amo man ini sa Kitcosalco apang ang presyo ya sa presyo na lang kung kani nga 3 pesos and 29 cents. Oo. Okay, Councilor, mangkot lang ko, ang ining extension sa contract ni hasta ano kalawig ni kay Virgin Naligad 1 year ining extension pero dugid panubo sa 6 months anong ano kalawig sini? Na amo na lang way kam na balaan. Kay because nga ang ilaya banwa nga extension good for 1 year. Yung sagad balay ni nila ang polisiya nga kung sa diin allowed kita sang ginatawag na automatic renewal or extension for a period not exceeding 1 year from the end of their respective terms. So ginbalaan ko, ginsagad gid nila, so kung kwintahon nini naton Sir Boy, sa diferensya abing 2 pesos kag 13 centavos sa sulod sa isa ka tuig banwa magadugang ang aton balayran in the amount of 368 million pesos. Partidahon ini sa tanan-tanan ng mga konsumidor owners of more than 200,000 So amoy ni siya banwa ang lulukdohon kada dugang nga balayran naton kay tungod nga gin punggan nila o kung gin patulog nila ang pag-o kuntani nga kontrata sa manubo nga presyo. So yung papanubuan nila sa anong kabulan apang banwa ang ilayang resolution extending it for a period of 1 year. Sagad sa ginatag sa ila. Okay. So, amo na siya ang sitwasyon kay natingala kita gani sini no kay nga ang majority gid sa board of directors no including si Father Larida. Si Father Larida gani daw kadamo sang nag-question bala kay ever since daw daw balaan ta sa especially sa ara pa sa Social Action Center nga nag-aaway no for sa amo ning klase sang mga issues di ba Councilor if you remember no sa isa sa unang director dira sa Social Action Center. Natingala kita no ang ako lang amo ni why ko ga-judge sa Sineco or sa board of directors why ko ga-judge sa ila as to their actions on pushing for the extension of the contract no ang akon lang is hindi matag sa akon kung ano ang rasyonali anong rason sang ila nga pagpa-extend sang kontrata mo lang ang akon lang hindi matag para sa akon no isa sa to kuno kay may nagreklamo pero hindi na sa daw ka flimsy na reason para sa akon nga may nagreklamo ipa-extend mong kontrata which is disadvantageous sa aton nga mga konsumidor di ba? Yes. So ang una, yes sir. Ang una nga rason nila kay tungod ko nung nagreklamo. Sa isa ka tagreklamo na hindi gani validated ang reklamo. Kung bago niyo nga mason ng mga board of directors, may sulundan ina, dapat it has to be verified. Verified complaint dapat. Complaint. Yes. Ito otherwise, miskan sila na lang gusto dada nga reklamo.
just to, just to describe the process. So, unverified, nakataan, foul na, binigkatinar nila, gintagaan nila credence. So, ang balon ng cross difference at why dito matihan sang independent third party biniduwa. Numipigig because sila niya, independent body, kag may alaman sila sulundan, gin-follow nila yung ilang schedule. So, naon siya, may ito ang mga board of directors na why na ganyan. Kung tikasin nila una kuntani, natugan ang pag-abris ang bids opening. Okay. Ikaduha nila banwa nga rason nga siling nila nga may gusto sila nga power supplier amoy ni ang RDC EDC iniblang geothermal power plant. Okay, gusto nila daw, ano ganina, ng Renewable. Renewable. Hindi naman sila nanago sa renewable energy. First, naging pagpak ang ilang unang ikang, nanultol naman sila, nangita naman ni sila rason sa issue naman sa environment. Okay? Okay. Di, padwa siling ko, may proseso nga kung sabihin, ang mag-review sang amo nga tikang, dapat ang ni iya, ERC kag ang DOE, hindi iya ang board of directors. Kaya kung silingon tabi nga may ara sila yung preferred, nga power supplier, ka nagpabibing pa kamo. Correct. Paano na lang abi na gin-appoint, na ginawardan sang kontrata ng EDC after all. Ang gusto niya, hindi iya oil-fired power plant, kundi geothermal. Now, kay total pwede man councilor nga negotiated contract, kaya alin sa una daw negotiated contract man lang kita dira. Yes. Why man ta first time ta man ini, first time ta lang ini nga mayara sang bidding nga ginimo, why pam dayon. First ini tani nga bidding sa mga kontrata sa Sineco kay ever since, the way I understand it, ever since negotiated contract kita tanan, di ba? Yes. Tingawan nyo na lang na ginubra. Nga nagagit pa ka mo sa malawig, matulid. Pag may id na posiso nga duwa ka tuig. Nga titik sintas. Gali, kung may magdaog, hindi man kamo ko yun. Kundi ang gusto nyo ya, amugid ni. Nan. Kasi na, kalamutan pa din, Sir Boy. Kaya tungod nga kaya tungod nga why sila kabalo o kung kabalo sila o galing why lang siguro nila na studyuhan sang ginpirmahan nila ang terms of reference. Why nila nagalupang dan nga ining renewable energy dala na nadadali sa amuman nga terms of reference nga gin-review man nila kag ginpirmahan kag ginaprobahan man nila. Dala na ang issue sang renewable energy. Sa terms of Amo reference. na kung nga ang EDC nag-intra man sa bidding. Okay. Ay, dali ka. Why din pa intra ang renewable energy? So, ara nagli sa terms of reference sa bidding. Butsilingon, kinanglan. Ang issue sang renewable. Renewable. Butsilingon, kung ikaw ang mabid kaabe, nga mangin contractor dira sang supply sang kuryente sa Sineco, sundon mo na ang terms of reference which states nga kinanglan renewable energy mo na. Hindi, nadalaman ka muda sa sininga pag-intra sa araman. pag-PI. Araman. Dala ang EDC. So, dala ang tanan. Butsilingon sa renewable energy nga kutob sino gusto mag-intra. Kaya i-open mo. Pwede ka intra ang renewable energy. No, dason nag-intra man ang EDC sa bidding. Yes, dala man ang EDC kag may polisiya man ang DOE nga ang isa ka water distribution utility, kang electric distribution utility, dapat hindi magdubo sa 33% sang amo nga requirement, dapat magahalin sa renewable energy. Okay. Hindi pwede banwa sa rin ko rin nga ang tanan-tanan itugan mo sa renewable energy lang. Kaya tungod nga dapat it has to be a mixed combination. Kaya kung magbagda ng isa, may kuluwaan kita. Etc. So in other words,
Hindi pwede nga itugaan lang sa isa lang ka source of energy ang aton nga mga kuryente. Oho. Okay. Dati, bago ka ba, ang kalamutan, hindi kayo, hindi tanan nga ginatumod nila nga renewable energy. Isa man ini sa mga requisitos nga ara sa terms of reference, nga ginpabasa sa ila, ginpa-review sila, kagin pa-aprobahan sa ila. Mhm. Tapos masiling sila yan, hindi na kami ako yun. Ang gusto naman, amo na lang ni. Okay. Okay. So, they're not doing the assignment. Mhm. Ang kuwalang ka ngayon, guwalan sinis mo kay amo ni ho, kung ikaw nagdaog sa bidding, tapos hindi pag i-award sa imo, may option ka na nga magpasaka kaso. Galing, in the case ang Kepco Salcon, ano pa sa kanila kaso kay gin-extend nga nila kontrata. Nga tong daan na kontrata, hindi ba? Ang kalamutan, Sir Ray, because ang in-extend nila, Kepco Salcon man, siling nila nga hindi man sila kauyon, kay tungod dirty energy. Tita ni... Hindi, okay ka may makita nga kalamutan din, nga ang ginrenew nila, amo man sa Japon ng kumpanya, nga ang ginatumod nila, nga hindi sila kauyon, kay tungod dirty energy. Pero extend. Amo nang ilang Isa pa katuig? amo nang ilang nga depensa. Ha? Isa pa katuig ang extension. Na isa pa katuig, Kuwari Banwa. Kuwari Banwa. Kay balo ka ginampanganan ni nila mo kay due respect abi sa mga environmentalist dira. Okay? Kabalo ka rin nga ining nagreklamo. Di Rayman, sino nga rin na tawag mo naman? Aray, balo ka boy. Sir Boy. Siya, balo ka Sir Boy. Ang ining environmentalist na grupo nila nga ginatawag nila konsumidor. Ining grupo ni Junjun Muhika. Kabalo ka nga amo nang nag-receive the complaint? Amo na nag-file ng complaint. Okay, naglala ko na si Junjun. Kung sila Banwa ang nagbalabag, kining geothermal power plant, nagtuanay. Okay. Why kasi nanto, ginakomodar nila ang reklamo kay tungod gusto nila ang intertinaro ng renewable energy. Pero kung ang ilang gusto na ilang EPC, nga ginakabig nila ng renewable energy, ang amo man ining grupo nga nagapamalabag sa power plant dira tanay sa mahig. Sa may kwan, sa may mailom, sa bago, tama? Yes. Hindi ba daw munis lang daw gabalabag sa dalan? Munas la? Amo na sila sila na. Junjun mo kang ngalan niya, mo hindi ko ganin nakilala personal. Okay. Kasi sa ako nga pag-research sa ila, bago ka these are the very people nga hindi man kauyon sa geothermal energy kay tungod Manapas kahoy. Manapas kahoy mo. Hindi sa DOE. Oo, nagkuhan na naman ko, nag-ungkat na naman ko. Findings ng DOE nga ang geothermal energy why na nila Banwa ginakabig as renewable energy o 100% environmentally friendly. O kung nanging EBC. Kaya nga, inigaling geothermal nalalit kami sa aton nga environment. Now, base sa aton pagkoon, why nyo saging tagaan ganito ang renewable portfolio strategy kang DOE kay tungod nga ano nga halitang dinadulot sinisang geothermal, wala labot Banwa nga dinasuyop ya ang tubig na naton sa galom. Duta, kaya steam mo. Di ba kung ang ginapangita na nila ya tubig. Sir Boy. Steam mo. Tungaw sang tubig sa galom, amo nang ginapangita yan nila. Geothermal. So ginasuyop din na ng tubig sa galom sa duta. Kagula labot Banwa ang geothermal tribes nagakuan siya nagapangita na siya sa mga lugar nga damo kahoy. Kay dira na siya ga tinermong tubig dira na ga tribe ang siling geothermal. So ginapatayan man ang aton nga forestry o kung na atong kahoyan wala labot Banwa nga clearing operations nga dako nga lugar ang imo suludlon sa kahoyan naton sa forest naton tutgon mo ang mga kahoy kundi buhay niya ang geothermal energy sa mga kahoy nga kung sabihin, di na amat-amat yaman patay.
Pero kansilar ang ginakon sa board of directors, ini kitang geothermal, amo ning ginaduso nila. When they talk Yes. of renewable energy, are they referring sa sining geothermal source? Yes, kaya amo Kaya may iban man niya, hindi ba may iban? Ikaduwa. Aha. Yan naghatag sang lowest bid. May diferensya butang tabi duwa ka sentimo. Puti ang requirement wala labot sa issues na kay tungod amo ning ginaduso nila klaro ibisigid. Kay tungod geothermal na dumdum nila renewable but it's not considered to be renewable energy anymore. Ang tatlo lang gid subong ginakabit sa DOE. Na renewable energy amo ini ang wind, solar kag ang ining hydro. Kay findings it turned out nga ang findings galing nga ang geothermal energy in the long run kills our water aquifer ang atong nga water reservoir kag atong nga mga kabukiran. Mga pataya. Okay? Now, ang ining kwan, ang ining EDC gusto man nila kay tungod amo ini siling nila ang may pinaka ikaduwa nga may pinakanubo nga presyo nga ginhatag. O galing banwa ang polisiya sang DOE kag sang niya one single lowest bidder. Ang pinakanubo ya, hindi ya siling ko ang pagduway kung ikatatlo. Kaya the most responsive bidder. But silingon banwa, may requisito sila nga may gina-follow. Nga makabig na to nga the most responsive, the most reliable ang energy mo, etc. Pero balong ka banwa, iniblang coal-fired power plant, hindi na ninaton makakabig abutang tabi nga dirty energy. Kaya tungod nga may teknolohiya na. Pag nag-aagi niya sa proseso nga dapat environmental compliance ikaw kada may mga regulatory na niya nga kung sabihin tinlo na ang nagadwa kung nagabuga sa ilang mga faktorya sang oil. Okay. Sige. Anyway, amo ni siya no, isa ina sang rason na sumong iti daw ito nakalusot atong siling may complaint ang isa ka consumer group daw hindi sabi kay in the first place I understand hindi to sa hindi to siya verified complaint kay daw ambot ko na hindi rehistrado kay dapat rehistrado ka na sa Securities and Exchange Commission mo ang imo ang grupo, di ba? Dapat may legal personality kasi namo, di ba? Asa na siling mo na legal personality sana siling mo na sila siling ko konsumidor din. sana siling mo na hindi lang kay bisan sinulang ma-complaint dira i-entertain dayon sa Sineco kay may mga parameters kita sa mo no, di ba? May mga Correct, nga ginabasihan. Anyway, extend ang kontrata sa Kepco Salcon sa mas mahal abing presyo. Anong tuyo man sa extension na council? Ano gid ang pinaka-tuyo nila man? Namin ko Hello. So tel kay gidla kayo mo. Ano? Kaya ang ibang ganin nagambal ti magkwan pa. Mangingas pa. Gusto pa mangingas pa sa katapusan. Kasi pa lang. Kag maningyawat bala ang terms na dabanwa. Sir boy, maningyawat pa. Kaya namin ko bala. Hindi nubo na mo ti ito nagtawag diya kito salkon kasi kung di nagdagaglit ako yaway na dediyan for the peace ang namin ko ba nubo para maging mag-aog ako kung di pa gitaat kung masampagi nga makahatag ako sa pinakanubo nga presyo ay nadiyan na nalakot ang for the boys why na di kay nubo na niya nyawat pa kung di abi extend lang yung nadaan sa isa lang katuig kaya bigor pa kita nga 368 million pesos ni di sa isa lang katuig kaya imbot ko silingon bala nga kung kapangayo ka sang time to study natagaan na sila sang time nga tunan ang bidding mo ang bid offers mo, di ba? Natunan na kay dugay na ni nga bidding dili ni isang kagapon lang daw bago lang kundi dugay na ni gintunan, dugay na ni, di ba? Yes, duwa ka tuig. Kay ti ginatan-aw na ni nga makuan mo ma-end ang kontrata mo so gintunan na ni nga danang bidding. Kag we're glad tani lipay man kita kay ti may bidding process why isang negotiated contract wala siyaw wala siyaw kay kay bidding wala solusyon kay ginbid gid mo the only time nga pwede nila madinaya ang nga bidding process kung makita sa board of directors na may kolusyon correct kasi sinabotan na ibala sa mga bids pero why na ginatag rason why na sa rason why na yung rason nga may kolusyon o pag himbulanay in other words,
Tuya nga dagdagan ay presyo o ari presyo ko Lubo, why nga tabing finansyan mo ni baby etc. Gamay na lang inigas ka. Why lang na yung ginisipang for the boys. Natingala ko nga ni Councilor mo nga pwede malanggali sa ang Kepco Salcon sa 3.29 nga ang 5.42 ito isang unaw. Nga pwede malanggali sa 3.29 nagmahal pa gani subo ang tanan. Anay kay nagmahal nagbarato yang ilang binta tingala ko sa mo. Di ba? Ikaw el presidente kaalam di bala sino magana di sa. Hindi natingala lang ko Amo yan. nang bala sa nga general manager. Mamangkot siya sa isa ka media man ang bot del kaud guro to na mamangkot siya. Sir, may ara na bisiling naton over contracting. No. Okay, ari You do the calculation and then you compute and you make your own conclusion. Sabi silingon, may ara. May aragin man. May aragin man. Yung overcontract. Hindi May overcontracting. Ari Councilor, may overcontracting. Kaya nga, sa late sa ining bidding kung tani, kung gin-award nila, 20 megawatts lang niya. 20 lang nimo. Nga ang pwede mo lang tagli sa 20 megawatts. Nga dito kikita iya sa kwan, sa 40 sa nagligad. Nga nga nag 40. Duwa na ka kwan mo. Nga pwede gili sa 20, nga sa 40 gito sa nagligad kontrata. Pwede mo lang gili 3.29 ang kada kilowatt hour nga 5.42 ito sa nagligad. Tumpa ka gidre. Sir Boy. Sino na nga rin ang imo na kayo natawag man? Imo na imo guro na da nga upod permi ay. Nubyo ko ang kasulanin mo yung pabayilang balasan. O yun, balik kita. Sir Boy. Ito, amo man ganin ang sabat sa ato sa general manager nga si Attorney Dan. Pondevilla. You do your calculation and you make your conclusion out of that. Hindi klaro pa sa sinag sa adlaw kundi mayara. Klaro Ali sa 40 megawatts sa nagligad nga di pasulod kita nila sa sulod sa napulo ka tuig only to find out nga siling sa atong chairman manager the ideal, the reasonable, the actual requirement is only 20 megawatts. But silingon kundi nag-overcontracting ka mo sa tuanay. Correct. Sobra gid amak mo butanta pa namin ko ang 20 megawatts na ginabayran ta na mo ang kung magsiling ka bla 40 ginabayran ta ng bilog nga 40 mo hindi na pwede nga 20 lang gamit tali mo 20 lang gamit namon 20 lang baran why bayad kita sa 40 nga why ta ginagamit kaya mo nang kontrata nga din sudlan ta base load kada kwanta off inablang ginatawag na itong weather nga gamit na itong hindi bayaran mo sa Japon bayaran ta na ya kaging pangontrata mo na na ya sa amon mo na ya hindi ang natabo sinada nagbakal kita kuryente nga 5.29 bakal kita tag 5.42 nagbakal kita kuryente bakal kita 40 simple lang bakal kita 40 20 lang nagamit ang pangangkot anong tang 20 niya baligya tani kay pwede mabaligya mo niya baligya ta 2 pesos 2 ka pesos ang baligya ta tipirdi ta double sale na hindi pwede mo mabaligya mo ang punto dagin baligin bakal naton 5.42 baligya naton 2 pesos may pirdi kita nga 3.42 gamo na aton ipasa naman sa konsumidor ipa-blockdo naton sa konsumidor. Wala labot sinasang ginatawag nato ng overprice, overcontracting, overpricing. O kung mas gusto nila yan nga pamatian, yung opportunity lost. So, either way, lulukdohon yapon, dugang balayran sa atong balayran gido. Talok ka... siguro Yes, sir boy. Ayan, bago na lang karon sa imo kasi nung ringin na tumod ko Anyway, inaari, Sir Boy, dalo ka, di pa ng halamutan, Sir Boy, Kaya nga, ano ganin na to, Kundi wala labot na nag-overpricing kita, may overcharging kita, o kung opportunity loss, dugang nga dos 3 pesos and 13 cents ang dugang nga balayran naton sa sulod sa katuig. Ari pagido wala labot abing yung kayo nila nga tin mag-overcontracting kita sa nagligad so yung panubunuan naton ang demand requirement ta by 20 megawatts na lang gin-renew ta okay clearly may overcontracting ang katatlo banwa Sir Boy ang pamangkot
ang pamangkot ko sila, ayhan kung hindi naton gilayon i-extend ang ini nga kontrata, ang daan nga kontrata, or i-renew, i-aprobahan ang ini nga kontrata, putang tabi may 3 o 4 ka bulan. Ang pamangkot ko sa Seneko mismo, sa operation manager nila, ayhan may matabo ayhan ng mga brownout or may ara balas ayhan power shortages Mhm. or power outages. Mhm. Dalo ka nung balya, Mhm. wala. Wala sang So, matabo ah. dala kita sa aton nga board of directors nga siling nila kung hindi ni naton i-extend samtang ginaulat naton ang ilang nga ginapangabay sa DOE nga EDC ang gusto nila. Mabutang kita sa langalang pag May experience kita. Matulom. Oo, kakadulom. Actually, magdala ng out. actually bisan na extend gani mo mga gyapon daw ka ibang mga konta mo mga reklamo gyapon ni permilang brownout. Na extend. Kasi kuan na problema na iya sang ang problema na iya banwa sang Power Grid Corporation of the Philippines. NGCP. NGCP na iya may problema. Mhm. Ang gabit-bit bala kuryente, Mhm. ang nagadala bala sang kuryente, pro banwa sufisyente kaayo ang aton nga power providers. Amo na akong nga nagainagaway na lang galis na kag nagainaway. Mhm. Okay. May daw tuman nakadamo sang nagahatag sa aton sang kuryente. Amo na akong nga banwa nga sila mismo naga pa-English na. Mhm. So, ang pamangkot banwa, kung hindi na natin pag-i-renew, gilayon, ang aton expired contract with Kitco Salcon, Okay. ayhan mabutang kita sa langalang kababdown out ang Bacolod o kung hindi. Hindi kuno hindi sila sa Manila. Siya sila man sa Sineco. Kaya nga, sa Sineco, kaya nga, hindi gali, kaya nga, Sir Boy, sufficiente pa ang aton ng May mga power supply May ibang pa. contract. You should remember mga kaaksyon nga hindi lang ang Kepco Salcon ang hindi lang ning kontrata Naghatag. ang nagahatag sa aton, may iban pa nga mga power supplier kita. Kagang iba na ko Yes. nga kontrata ara magyapon Kepco Salcon mangyapon pero way pa natapos, no? May iban pang na kontrata nga iyaman sa Kepco Salcon. Naging bago sila nga extend nga 24 megawatts Mm. nga Kitco Salcon contract. Din-extend din na nila. Mhm. Now, may araman tabanwa nga kuryente, halin man sa EDC, Mhm. na kung sa DNT requirement, ina sa national government. Mm. Now, ina siya mga way ko nagsala, may mga may 20 kita ka megawatts na naman na may ara kita sa EDC. May ara pa din kita sa PAM Concepcion. Mhm. Dire sa may Lilo, qualified power plant man, nga 35 megawatts. Mhm. Mhm. So, suma total, may ara kita nga 78 megawatts sa gihapon. May green Nga ginakaligan. may green energy pa Hindi ta. nato na pag-i-renew ang 20 megawatts ta sa Kepco Salcon. Mhm. Okay. Sige. Hindi Anyway. magdula, hindi mabutang sa dulom ang Bacolod o kung ang Sineco tungod nga hindi pa naton ma-renew sa liwat o kung maaprobahan ang bag-o nga kontrata. Mhm. Sige. Anyway. Contrary sa ginatumod sa mga board of directors, hindi kinahanglan pag i-extend. Kay sa isa ka tuig, kay kung hindi nato pag-i-extend, kasi kuwan kita, shortages kita, banwagin Pahog. bank ina mismo sa ilang nga corporate planning head Aha. nga si Mr. Engineer Pulintes kasi no, that is not. Damo kayo, may ara pa nga ginasaligan nga ginakuan, base load, may ara man kita intermediate contract. Aha. Kung manang litan, labi nga kulangon kita, pwede kita kakuha anytime sa wisen. Si makabakal Kung hindi tagyapon. kita banwa pag mag-burn out, tungod nga kulang ang power supply ta. Iyan na iya problema. O basi ginadrawing man kita ni nila nga nag-burn out, kag iyan na iya basulon ta ang National Grid Corporation of the Philippines, kamo na banwa ang vitamintinar nila subong nga may mga bagdown sila muna ako nga nagka-brown out kita kung kaisa. Sige. Anyway, Councilor, muni ho, wala to lang namon kun kwan kun nasan o ina no. Dati kun madasig-dasig ina para nga mas matagan kita baladayo now. Kun ano gid rason. Pagkato? Oo. Yes. Hindi Hindi madasig. kay balukak dapat close knit di kwan gid airtight bala kag wala labot. Kagang inang kwan Ang kaso perfect bala kay to base bala nga inang sasanggunian pang sasanggunian pang kwada basura dayon bala. Ang inyo pagita sasanggunian panlusod hindi ka mo pwede ka conduct the inquiry na sa Sineco para nga matagan makapatag ang Sineco dira sa inyo man. Hindi tapos na. Tapos Tapos na. Mhm. Yes. Tamo na kalila nga.
Amo nang ilagaling explanation. Amo na explanation nila, puti palusot. Ti, That's why sino mo you magpasaka? every time. May plano ka man magpasaka. Sino nga grupo magpasaka kaso? Sino kamo kuan ang Amlig? Mga consumidor member owners. Okay, Mayara na okay. kami nga ginto. Inang Amlig kuryente? Formal pa lang. Amlig naman kuryente, kasi may Amlig tubig na kita. Kaya nakapasaka na kami to kaso sa ibabaw sa nga TC gani, kag ginapil na namon to. Pero kaya hindi nila gawa nga kontra mo, dako ni nga kampanya, in fact, may ara gani house bill, subong ay privatize na. Huwag pa na napatay, sige na yan. So anyway, that's another issue. Okay. Hindi lang tanay sa Sige, overcharging, tanay. overpricing, kag opportunity loss. Sige. Sa 368 million na ginalokdo bayad sa atong mga konsumidor. Sige. Councilor, thank you for your time. Ha? Salamat gid kay i-accommodate ko man na nasun kong bisita. No seko naman yang amon nga hambalan. Ha? Salamat gid for your time. Salamat gid El Presidente. Tito Boy, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, madamo mga salamat, mayngaga. Sige, salamat gid Councilor June Gamboa. No, mga kaksyon, pagbalik na doon, mangimbisita naton si Vice Mayor Justin Gatuslao. Istoryahan ta naman dito iya sa Noseco bla ning pagtaas sa pagsaka sang ilay tublayran sa kuryente, no. Magabalik kita sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang Sige, sa aton dira nga mga ka-aksyon ha, nga nag-monitor sa Facebook, maayong aga dira sa inyo. Sa kay Kristen Miñas Villalobos, sa kay De Los Santos Arino Maylen, good morning man. Elias Bandada, Hugh Christ Gabriel, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kag kay buddy ko da, Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Good morning dira sa inyo, good afternoon kung ano man dira oras sa inyo. Good evening na guro da sa inyo, no, sa Minnesota. Dira man sa kun amigo kay Roberto Juan Galyog, maayong aga. Kag ginagreet nato niya sister-in-law si Jasmine Alvarez Laplante kag Lyda Alvarez, no? Nag-monitor dira, I would presume sa North Dakota, no? Sa North Dakota, pero ining si Migo Teo Juan of course, kag si Ma'am Alma Alvarez Gallo sa niya, Las Vegas, Nevada. Pero I think aras la subong sa North Dakota, no? So good morning dira, good evening dira kay Jasmine Alvarez Laplante kag Lyda Alvarez, no? Sa kay Alex Montesa, maayong aga man. Ana Sinoro, good morning man. Kay Jinky de Alagdon, kay Mr. Beboy Villasor sa family niya man sa Barangay Pandanon, kay sa tanan nga members ang EFC, no? Vanessa Mayo, kay Alex Montesa, Noel Amar, Milili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, kag kay Press Dennis Richard Tibor Roma. Kay sige, Jiffy Grupi Haud, pero tinggal lo tayo sa sini, kung ginadiyahan gid, dapat lang gid mag-ilis na ano ng mga sige. Kay Connie Dormitorio, dili lang ko yan sa Sineko, hindi lang ko na mag-intra sa politika na ha. Ana Sinoro, of course, good morning. Kay Marilo Kahilig, sa kay Mike dira Libuon, ha. Good morning dira, no? Kay Migo Tanuel Libuon. Good morning dira sa Barangay Panukoy. Mike, kumusta ka na? Pare Koy, no? Kag ang iban karon naman ha.
Sa pagbalik ko karon dugay-dugay, Teresa Linahag Kayaw, good morning man. Magbalik ko dugay-dugay, istorya naton si Vice Mayor Justin Gatuslao sang Banwasang o kung sa syudad sang Himamaylan. Paway lang ko kadali Standby! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Balik kita diri sa aton yung pagpangaragad sa kapihan sa aksyon. Upod yapon siya lagad Aksyon Boy Duran. Kaya nadulong sa inyo sa Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee may double action antioxidant pangod sa green coffee. Aksyon good morning lanay dira sa ako naman kay Mike Liboon. Good morning dira. Kag sa akong amigo dira ang municipal engineer bala sa Banwasang Candone, si Engineer Ray Ruiz. Mike aga dira sa Banwasang Candone.
mga kwanta niya, mapilakad daw mag-meet kami liwat ni Engineer Ray Ruiz bala kay medyo naming amigo no? Naming amigo kag sa kanduni kuan damo sang mga pumuluyo nga pasalamat man bala sang mga proyekto dira no. Anyway, good morning dira sa imo amigo, Engineer Ray Ruiz sang Banwa sang Kanduni. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Sa siling ko na, sa aton pagbalik, we have with us on the line si Vice Mayor Justin Gatuslao sang siyudad sang Himamaylan. At nung diri istoryahan kasi naligad na kaistoryahan ay kami sinin ni Vice Mayor Gatuslao. Parte sining problema kag reklamo sa mga pumuluyo mga konsumidor sang Noseco dira sa Southern Negros angot sa mga pagsaka sang balayran sa ilang kuryente. So, ang siyudad sang Himalaylan through the Sangguniang Panglungsod headed by Vice Mayor Justin Gatuslao kag join man ang legislative branch with Mayor Raymond Tungson nag-conduct sang pagginunanon with Noseco to explain on the matter no anong rason nga daw gulpi ka mo nagpasalaka salaka dira sang balayran sa kuryente sa may Noseco nga area no. So on the line mga ka-aksyon is Vice Mayor Justin Gatuslao. Vice Mayor, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Action boy, mayong aga kag sa tanan naton nga nagapalabati sining aga. Mayong aga sa tanan. Yes, so sa naligan nga Wednesday, Vice, na dayon ginman to ang inyong paghinunanon with Noseco? Yes, confirmed na dayon ato kag kanami gid sang amon diskusyon si Mayor Ara. Almost complete attendance kami sa konseho kag kanami gid sang baka frank and open sang diskusyon namon with the management sang Noseco. Okay. So kabalo naman kita Vice ngati ang sentro sa inyo dito nga ginambalan is ang reklamo sa aton mga konsumidor dira sa Noseco sang pagsaka sang balayran sa kuryente, Vice. Correct. So anong explanation sang Noseco regarding this matter? So of course no, amo gidi ang number one gid nga concern. Hindi lang namon sa syudad sang Himamaylan nga mga konsumidores, pero mismo sa LGU namon tungod sa effect sini that it will have sa aton nga budget no. Anyway, so ang ilang explanation sa amon was simple. Twofold. Number one, tungod niya nag-offline nga wala na schedule ang mga power outage power plant nga wala nang andar. They were forced to purchase power halin sa wholesale and electricity spot market nga medyo taas-taas gid man compared sa regular contracted nila nga mga sources. Okay. Number two, since nag-amat-amat na gid man abre ang aton ekonomiya, kag it's the law of supply and demand. Kung lubo ang supply kag mataas ang demand, inevitable nga masaka man ang presyo nga charge for these basic services. So moving forward, ang amon point of discussion was really number one, ginpamangkot ko sila ining next nga billing cycle amo man gyapon. Will we have to anticipate niya the same rate? Ang ila nga sabat, not the same, pero taas-taas pagyapon. So meaning lower than the previous but still higher than average. Which is why, on my part, nag-issue na ko office order sa akon opisina kag sa mga facilities nga under my control na starting Monday, tomorrow, may energy optimization na kita para ma-minimize ang stress sa aton annual budget. Kung nag-increase ang last month by 25 to 30%, kag sige-sige na ni ang taas nga mga rates, maguba gining amon budget projection. So we will have to go back to the drawing board for this. Okay. So, nakawais, atagong ko niya, duwa ang rason kung nga asang pagsaka sa kuryente if I may understand sa imong pahayag. Correct. Una, Yes. is tungod nga may mga power supplier ang Noseco nga wala naka-operate. That is why napilitan sila magbakal sa iban nga supplier nga mas mahal ang presyo. Correct. Una, muna. That is what they said. Correct. Ikaduha is tungod nga nag-amat-amat bukas sa ekonomiya, nagdamo ang demand sang supply. So medyo mataas sa law of supply and demand kita no kung damo sang demand
gataas mo ng presyo gapa sa amon. Amo na siyang duha ka rason. Correct. Amo nang ilagin Is hambal it the sa same? amon. Kung mag-amo na siya, Vice Mayor, is it the same sa kaso sa iba ni electric cooperatives or this is particularly only for Noseco? That is amo nang isa ka topic nga wala namon nga discuss Oh. because kung mag-comparative pa kita do laba na to nga diskusyon because we would have to talk about ang ilang nga mga supply contracts na which honestly of course on part of the LGU ang amon immediate concern niya was how to inform ang aton public kung ano nagagatabo subong. Oo. Now, long term sa medium term kung istoryahon tang mga power supply contracts ng Noseco, but that I think that is up for another time for discussion. Pero would you know, Now, Vice? amon, Vice, yes, would you go know ahead, kung go ano ahead. ang power supplier sa Noseco? According to them, duwa ang ilang nga gina-source subong. KCPC, I think this is Palm Concepcion, kag may isa to ka one in Cebu, one in Panay. And they are both, if I'm not mistaken, coal-fired ini sila ang Okay. mga plants. In fact, ang isa ko pamangkot sa ila, Negros Island is considered one of the leading, if not the leading source ng renewable energy in the Philippines. No? So namangkot ko sila, may ara bala ka mo sang tikang nga diri ka mo ma-source locally sa Negros Island. Kaya total, diri naman lang gina-generate ang aton nga power. And according to them, they're mandated by law nga to allocate a specific amount, to allocate a certain share sang ilang power supply diri man sa Negros. Okay. So gahulat pa kita kung diin gina, whether wind or solar or whatever. Hopefully, amo nang ma-ending sila. Akong Vice, observation ko lang niya, kag layman sa nga pagtanaw, ang Noseco may kontrata with a certain power supplier. Now, hindi siya ka-deliver because kung ano nga rason da, so ang Noseco mapilitan magbakal sa ibang supplier. Anong matabo sa tuiya karon sa kontrata ta didto hindi na pwede nga ang power supplier ni who failed to deliver sang ilang kontrata. Amo to sila yung dapat tani nga magkuan amo to sila tani ang dapat mag-abaga kay sila ang may failure. Hindi mo labay observation lang, I don't know. Action boy, as a layman myself, with limited exposure man sa sining sa mga complicated nga mga diskusyon, I will agree with you. Tungod ang duwa sila, kung normal gani nga transaksyon, kag unable to comply sa mga certain provisions ang isa ka party sa contract, dapat may certain di ba? Oo, okay namin ko bala nga kamo yang may failure nga ang konsumidor yang mabaga. Actually, isa pa gid din studyohan ko gid niya as we discussed last week. And a few facts just para sa aton nga mga listeners. Number one, ang Philippines gali ang may isa sa pinakataas nga electricity rates hindi lang sa Asia pero sa bilog gali nga in the whole world. So, ang rason sinigali is because ang aton generation, kay tatlo ang aspect ng power. So, generation, transmission, kag distribution. Ang generation naton do pulo pigaw-pigaw pa. So, we need more investment in power plants. Of course, ang transmission, amo ng NGCP. And then, ang distribution, amo ning aton mga electric cooperatives dito sa Negros. And of course, everywhere else. Pero, amo lang na galing, we have to find ways, man. In fact, may part sa law about sang ginatawag na contestable customer, meaning kung ginklaro ko man ni sa Noseco, kung medyo dako ang imong consumption, I think 1 megawatt on average per year, ikaw yung makarekta pili sang imong power supplier. Hindi ka na mag-agi sa mga distribution networks or whatever. So isa man akatikang siguro that we could consider kay diri sa Negros duwa pa man lang gid kuno ang nag-apply sila I think may isa ka dako nga mall sa sur kag isa ka ethanol nga producer diri sa Central Negros nga qualified apply sina nga alternative method abi. So, tinguan man namon nga to see kung kaya sa amon consumption kag kung ano pagid nahimo namon. Pero, as part of our discussion, kag si Mayor Raymond Tongson put this on record, kag fully supportive gid ko, ang amon niya nga thrust subong is to find ways nga ma-partner man sa aton power cooperatives nga magpatindog
sang power plant na gid lang para makakontribute man ta sa power supply sa Negros kag ang amon supply issues ma-resolve man. Yun. So, of course, medium term na siya, dako na siyang investment, but I'm glad gatanaw na kita sa mga posible nga solusyon sa atong problema. Ako ko i-comment you on that, no, sa sinagatikang, I think mga biomass towards biomass na kita guro sila nga source Biomass. Oo. Dahil lang ko daw galibog ulo ko, pareho man galibog ulo ko sa Sineco, sa katabo diri sa Sineco, galibog ulo ko man sa Noseco, no, ay daw hindi ko natani ko may mga chance man bala nga maka istorya man ko sa ila kay amo lang na mga simple nga pamangkot bala ti iyan na sang ordinaryo konsumidor mangkot mo ti ang supplier nyo ng failure to kami iya ang mamayad sa to sa saka sa kuryente na mo na bala simple lang tapos In fairness, Action Boy, in fairness sa ilang nga presentation, kaklaro gid katama sa amon. Wala, hindi man kami engineer, hindi man kami pagid nga may background gid sa amon nga mga aspeto, pero naintindihan gid namon tanan. Of course, there were questions about exactly kung ano gina-bring up mo subong. So, I encourage the Noseco management, share ini nga knowledge sa inyo man ka mga konsumidores. Kaya ang wa sa inyo subong, do medyo naipit ka mo. Kay kamo mismo gabakal sang power, ga-distribute man lang kamo. Pero of course, for a layman, kamo yang may sala. correct. Even if it's not the case, gitman, kay mga proseso mo. Pero I think kung mapakita ni nila ang ilang presentation, ipakita nila sa amon, kadamo gid siguro maatagan man kung ano gid ang matuod-tuod nga sitwasyon. Now, going back to what you were saying also regarding naman niya sang ining carry over ng mga charges nga kitayang kahalitan mga konsumidores. So may aspeto pa na gani isang system loss, mga transmission loss, o mo na. In other words, gani so gina-chargean pataya kung may gatapping sa ilang sistema mo. Ang ginatawag na kuryente kita pa nakabayad. Ang mo gani. So actually in which case sa amon nga LGU may ara kami nga anti-tapping ordinansya. But of course, come to think about it, gabulig na gani ang LGU. I think Noseco should also find ways pagid to further tighten ini nga mga regulations nga siktuhan gid nila. Ganito, again, these things are easier said than done. Kasi nag-assure man lang si Mayor at ang bugo siya konseho nga suportado gid namon ang Noseco as far as limiting ang aton nga mga electricity related concerns. Correct na yan. Okay na yan, Vice, kay you are making steps naman para nga ang namis ni di para hindi para hindi magdako blay mo kuryente ti kinot ng kuryente amo na siya starting tomorrow. I don't know, boy, you've been nakakadto ka naman sa amon nga session hall. Kay amon session hall taas-taas ang amon nga kisame 30 feet. Si pulo na nakatutaner aircon namon. Kaya kinahanglan do tatlo gid para cool down lang gamay kapit pakiinit subong. Konti ang balan kung antos lang ta anay isa lang anay pandaron ta. Mabakal lang ko electric fan kung kinahanglan ako mismo mabakal abulan na yung saron ta. Kay kumawad-an ta ni budget sa kuryente ambot basi why na tadi pang bonus sa uli. bakli kuya ba maras brato. Mayo gani may exercise pa. Pero amo ni siguro Vice Mayor on the part of the Noseco, the best thing that they can do is i-explain abi sa pumuluyo. Nga hindi lang na sininga daw i-kuha na i-ram in their mouth lang bala ining aton, ram in their throat lang bala ang aton nga ginahimo nga aram lay ranyo explikahiman kung nga ang nagsaka kag kinanglan lang akon dire appeal sa Noseco if they can do it i-explain in a layman's term bala hindi ta magsado ka technical para mas mahangpan sa aton pumuluyo, Vice. Agree gid kuya si imo Action Boy. And also it's not man amoning sitwasyon wala ta choice. In other words, kung amulan ning aton consumption, it means stuck gid tayo sa ila nga serbisyo, di ba? Mayo tani bala in other areas or other countries nga may alternative ka nga kung hindi ka satisfied sa serbisyo sa isa ka kompanya, makasaylo ka dayon kasi may gahulat sa simos may nga offer. Pero sa aton, because of our limited infrastructure, limitado man ang ato nga choices. So the best thing for them to do is to gain and reinforce ang trust
Siyang konsumidores man. Kay Action Boy, after pila, mga 8 years na ko in public office, what I realized was very simple mo. Kung athagan ang tao, kagklaro man lang sa ila ang explanation, most of the time, although sa ila, gidya nga heart of heart, of course, reklamo gyapon. At the very least ba na, maintindihan nila, kag mabulig pa na sila explain sa inyo nga sitwasyon. Correct. Oo, muna sa ako mapaintindi na to ng tao bala kag ang sinano sa ko guro mahimo guro tikang gid na amo na blaway sa aton na istorya ginag-agree kita nga they should make steps para nga mapaathag sa pumuluyo bala hindi lang ipasa mo lang daw ay kaintindi yung pumuluyo niya nga ang pumuluyo niya ni man nga gulpilan yung saka malayran. Tanan na yung istorya ng mga taga-South yan, katingala mo, anong itong gulpi, itong balaray kung saka man. No? So, kulang sa pagpatag ang Duseco, sini, how I wish nga makuan ko di sila ba, maka-guest ko di sa ila, para nga, istorya na mo, and then they can explain. Explanation lang kinanglanta. Based yan sa ila yung presentation sa amon, and to think virtual niya. So, balo ka naman, lain ginaya kung face-to-face compared sa virtual. Pero in fairness sa ila kanami sa ila explanation, which is why it significantly toned down man ang mga expectasyon man. I had some council members na ready mag-attack mo. Nakakataas ako ni tapos yung pauna ko sila na explain. Kaya tinamangkot ko to dahil sila anong sitwasyon. Klaro mag-revise. So ang wala naton is that most of the time ang aton emotion gets the better of us. Pero kung matagaan kita sang believable, credible information, most of the time they take over man aton yung mga brains and they say nga let's find solutions instead of just complaining. Correct. So with that, Vice Mayor, salamat gid. I hope nga ang inyong nira plano, ang inyong long-term plan ninyo nga ang mahimaylan maka-avail man sining biomass nga energy through your efforts ni Mayor Tongson. I hope nga mangin madilag po ninyo for the benefit of our people sa syudad sa But Himamaylan. definitely hoping it. In fact, i-share ko na lang gid ni kabalo naman ni si Mayor and the other members of the council. A few years ago when I was still working in Manila sa private sector, kadako sang interest actually sa mga power companies, especially when it comes to solar diri sa Negros. As you all know, I think if I'm not mistaken, Sakatis has the largest solar power plant not only in the Philippines but in Southeast Asia. So galing ang problema, ang connectivity naton, I think with Cebu, inang daw may underwater cable, sila or whatever, na daw ang kapasidad din, di pagidako. Pero I know they're fixing that already. Pero mo nang daw nasubuan ng Action Boy. Kaya actually, ang Negros Island, of course, nakadeklarar na to yan. I remember, si Anay Gobernador Marañon, nag-declare na coal-free dapat kita. We should look at renewable sources of energy and everything. Nasubuan lang ko nga ang aton nga power actually nga gina-generate sa Negros Island gina-export pa to other places. I was really hoping ang aton nga mga electric cooperatives, kung competitive man lang ang presyo, we should source locally as much as possible and we should also source renewably para mas mainganyo pag nga ma-shift na kita away from conventional sources to renewable sources para okay ng aton medium kag long term ang mga objectives. Sige, okay. Well, anyways, malawig-lawig na sa nga topiko kung ano may explanation mo sila mo naka-istorya mo ko na sila. Action Boy, don't get me wrong, Don't get me wrong. I am not against conventional sources of power. What I'm saying lang is we should generate a good and healthy mix of conventional and renewable. Kay ang is that we local what you call it, we give businessman sa locally generated naman. Kaya total diri naman lang ginagawa mo. You know what I mean? So mix lang. Sige. With that, Vice Mayor, it's nice talking to you, pero why nagiging time, no? Alang-alang giko ato No na time. problem, Salamat gid Vice Mayor for your time. Vice Mayor Justin Anytime, Gatuslao. Action. Salamat. Have a good day. Have a good day. Have a Okay. blessed Sunday, Vice.
Si Vice Mayor Justin Gatuslao sang siyudad sang Himamaylan. With that mga ka-aksyon, salamat sa iyo pagpunta sa aton. Si kay Hada ko na Maria Rivera Murayama sa Japan, good morning. Kag kay Turco Jonko, kag Richard Daet Pacheco. Standby na sa Brigade in Action, magasunod sa inyo ang inyo dralagad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,